kautoran, nagapasalamat kita sa Ginoo kay bisan sa tunga sa mga kasakoon ginhatagan niya gihapon kita sang panahon sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag pulong sang Ginoo nga aton pagpamalandongan subong makita sa Mateo kapitulo 5 kag diri halin sa 33 pagkadto sa 37. Kag ako nanay diri pagabasahon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling, inyo man nabatian ang ginsiling sang una sa inyong mga katigulangan, hindi ka magsumpa sang hindi mo man lang pagtumanon, kundi tumanon mo ang imo ginsumpa sa Ginoo. Pero karon nagasiling ako sa inyo, hindi kamo magpanumpa kon magsaad kamo. Hindi gid kamo magsumpa nga nagasiling, saksi ko ang langit, kay amo ini ang trono sang Dios. O kon magsiling, saksi ko ang duta, kay amo ini ang tulongtongan sang iya mga tiil. O kon magsiling, saksi ko ang Jerusalem, kay amo ini ang siyudad sang gamhanan nga hari. Hindi ka man magsumpa nga nagasiling, bisan utdan pa ako sang ulo, kay hindi ikaw makapaputi o kon makapaitom sang bisan isa lang kanahot nga buhok. Magsiling kamo, oo o kon hindi, kay ang bisan ano pa nga dugang sini nagagikan sa yawa. Kabay nga pagkamayon sang Dios ini nga mga pulong, kag ang titulo sang aton paghambalan subong nagasiling, oo lang o kon hindi, amoy na ang ginapangayo sang Ginoo. Pero ang gusto silingon sang Dios sa sining 5 ka mga bersikulo nga aton ginbasa bag-o lang, nagatudlo ini sa aton nga hindi gid kita magbinutig, kundi ang aton igahambal lunsay mga kamatuoran. Dumdumo naton nga si Ginoong Hesus naghambal siya nga ako amo ang kamatuoran. Si Kristo naghambal nga siya amo ang kamatuoran, kag tungod sina dapat ang mga katawhan, dapat nga ang mga kanakan sang Dios parehas man kay Kristo nga lunsay kamatuoran ang igahambal. Amo ini nga nagsiling siya nga huo lang o kon hindi ang aton ihambal. Kung aton buot silingon amo nga huo, ti huo lang gid. Pero kung ang buot na silingon nga hindi, ti hindi na kita magsagi panumpa kung ano ang aton ihambal, kundi huo lang kag hindi bagay nga ang isa ka tao magsagi pa panumpa kung ano ang iyang ihambal kag pamatud-an niya nga magapanumpa siya nga ang iyang ginhambal matuod. Hindi na siling ni Kristo, oo lang kung gusto mo sing ganon nga oo, hindi lang, hindi na pagdugangan sang mga pulo nga pagpanumpa. Kaya ginsiling sa Bible nga hindi maayo nga ang isa ka tao magsagi pa panumpa kung ano ang iyang ginhambalan. Sa ang una nga bersikulo nga atong ginbasa kaina, nagatudlo sa aton nga kung kita maghimo sang promisa o kung magsaad kita sa ibang nga mga tao kung ano ang aton himoon, siling sang Bible, dapat nga tumanon ina naton. Kay aton ina ginsaad. Ilabi pagid ang madamo sang mga katawan amo mahimo siya sang promisa
kag manumpa pagid siya agod nga mapamatud-an niya nga iyay ginhambal insakto. So ang siling sa Bible amo ini nga kung kita nga mga tao magpromisa kag aton pagid ini gin sumpaan nga promisa, nagasiling ang Bible nga dapat nga aton ina tumanon, kay kung hindi naton ina pagtumanon nga maginsaad naton nga aton pagid ginsumpaan, ina siling sang bala na kasulatan nakasala kita batok sa Ginoo. Amo ini ang ginhambal sa Old Testament, ang ginbasa ko kay na New Testament, pero sa Old Testament sa Levitico kapitulo 19 versikulo 12 nagasiling, hindi kamo magsaad sa akon ngalan kon wala kamo sing tuyo sa pagtuman sini, magapakasala o kon magapakahuya ini sa akon ngalan. Ako amo ang Ginoo nga inyong Dios. Simple lang kag matag agin hambal diri sa aton sa Bible nga nagasiling siya, hindi kamo magsaad kung wala man lang kamo sing tuyo nga tumanon ninyo ang inyong ginsaad sa inyong isig katao. Kag nagsugpon pagidri, nagsiling ang Biblia, ginapakahuyan naton ang ngalan sang Dios kung kita nagasagi saad promisa kag ginsumpaan pagid naton kag hindi man lang naton pagtumanon nga wala man lang kita sang tuyo sa pagtuman sang aton mga ginsaan. Siling sang Ginoo, ginapakahuyan ninyo ang akon nga ngalan. Makita naton nga ang Ginoo sa iyang kabubuton suno sa aton ginbasa nga wala nagakabagay sa aton nga kita nga mga tao magsaad kag aton pagid sumpaan nga aton ina nga tumanon. May mga bagay nga aton mabasa sa Bible kag ginatudlo sang Ginoo sa aton nga kita nga mga tao may mga kaluyahon. Tungod sang aton mga kaluyahon, gadaw hindi masaligan ang aton mga hinabalan, nagatudlo siya sa aton. Kag kon ang Dios magtudlo sa aton, nagakabagay nga aton ini tumanon, kay ang Dios nagatudlo sang mga bagay nga makahatag sa aton sang kayuhan. Ang Dios wala nagatudlo sa aton sa mga butang nga kun aton sundon makapalain sa aton kabuhi. Ang mga ginatudlo sang Dios nga nasulat sa balaang kasulatan, inang tanan kun aton sundon makapaayo ina sa aton mga kabuhi, labos tanan sa aton relasyon sa Dios kag sa aton relasyon sa aton mga katawan. Ari ang mga promisa nga daw mabudlayan kita sa pagbaton o kon sa pagtuman. Ilabi na gid kung magsagi kita promisa nga magbayad sang aton mga utang sa iban nga mga tao nga aton ginutangan. Ang pag-utang, kwarta man o kung iban pa, hindi man inasala kay kitang tanan nga mga tao may mga kabudlayan sang aton mga pagpangabuhi. Kagamunan kabangdanan nga nagautang kita, iban sa bangko, ang iba nagahulam sa aton isig katao, okay lang na. Pero aton man masapwan nga ang isa katao mabudlay sa iya ang pagtuman sang iyang promisa nga magbayad kung makautang na siya. Pananglita ng isa katao magsiling nga, mahulam ko sa imo anay bari 10,000.
bayran talang ikaw sa sunod nga semana. Bali lang isang semana. Ang isa na kasimana, madalagan na lang isa ka bulan. Kung kaysa madalagan pa isa ka tuig, hindi pa mabayran. Ang promisa, ginguba, wala matuman. Kabangdanan nga ang Proverb chapter 22 verses 26 pakadto sa 27, dira ginhambal gid sing mathag nga ikaw kag ako hindi nagakabagay nga igrantiya mo ang imong kaugalingon nga ikaw amo ang mabayad sang utang sang iban nga tao. Ginahatagan kita sang Dios sing warning sina. Nagsiling ang Proverbs 22 verse 26 kag 27 nga hindi kita magpangako nga kita ang mabayad sang utang sang iban nga tao. Kay kung himuon naton ina, may ara nga kabudlayan ngaton pag-atubangon sa ulhi nga may nadlaw. Kung ikaw ang maggrantiya, garantor ikaw. Sa iya utang ikaw mabayad, may problema ikaw kag ako. Kay sa tion nga hindi mo mabayran ang iyang utang, kay man ikaw ang naggarantor o kung naggrantiya nga mabayad, ikaw ang sukton. Kag kung wala ikaw sing ibayad, ang imong gamit sa sulod sa imong balay, kuhaon sa tong tao nga ginsaadan nimo nga ikaw ang mabayad. Okay, daw ginsulit-sulit na kun ini, kay man daan na ang Bible nga nagatudlo sa aton nga kita nga mga tao may mga kaluyahon, mabudlay sa aton ang pagtuman sang aton mga ginsaad, bisan aton pa ginpanumpaan nga bayran naton o kon sundo naton o kon tumano naton. Promisa, ginpamatudlan, ginsumpaan, pero wala nakakahulgan nga 100% aton gid na matuman. So ano na lang ang ginsiling sa Ginoo sa aton? Tungod kay may kabudlayan kita sa pagtuman sang aton ginapromisa, ang siling na lang sa Dios kagamo ini ang makita sa Mateo 5:34 tubtob sa 37. Iya ginhambal amo ini nga hindi kita magpanumpa. Okay, pwede makapromisa, pero ang promisa dapat tumanon. Pero tungod kay kita nga mga tao, mabudlayan bisan nga manumpa pa kita nga himuon naton ang isa ka bagay, nagsiling ang Dios, mas maayo na lang nga hindi ka na lang magpanumpa. Kag nagsiling ang 34 tubtob sa 37, hindi ka magsiling nga saksi ko ang langit. Ang langit himuon pa naton nga saksi, agod nga mapamatud-an ang aton ginahambal nga aton tumanon. Nya hindi ka magsiling nga saksi ko ang langit. Nga siling sa Bible, ang langit trono sang Dios. Ang langit iya sang Dios. Kag ang tanan nga may kabuhi dito sa langit, wala nagabinutig. Ang anghel sang Dios dito sa langit, wala nagabinutig. Ang mga nagkalaluwas nga mga tao nga dito sa langit, wala nagabinutig. So siling sang Bible, hindi ka na lang magpanumpa nga magasiling, saksi ko ang langit. Kay ang tanan nga nagapuyo dito sa langit, wala nagabinutig. So ang langit hindi pwede nga magsaksi sa aton tungod kay dito iya sa langit wala sing butigon. Diri sa duta iya madamo sa mga katawan nga butigon.
wala sang isa ka tao dala na ako nga natao sa sini nga kalibutan nga wala makahambal bisan isa lang kabinutig, tungod kay ang langit, ang tanan nga nagaistar nito wala nagabinutig. Hindi ka magsiling sa Bible nga saksi ko pa ang langit, o kung magsiling ka nga saksi ko ang duta. Kay ang siling sa Bible, ang duta tulong-tungan sang tiil sang Dios. Tinano nga isaksi ba nimo ang duta? Ano himuon nimo ang duta nga collateral sang imo utang? Dumduma nga ang duta iya sang Dios. Hindi mo ni mahimo nga collateral kay iya ini sang Dios. Gin duta ginpahulam lang sang Dios sa aton. Agod nga may istaran kita, agod nga may pangabuyan kita, pero ang siling sang Bible, ang duta akon. Siling sang Dios, ang kalibutan akon. Ang kasapatan akon. Ang mga isda, mga kapispisan akon. Ang bulawan akon. Ang tanan, iya sang Dios. So hindi ka magsiling nga saksi ko ang duta, kay ang duta iya ina sang Dios, hindi ina aton, ginpahulam lang ina sang Dios aton, agod nga maistaran kita kag may pangabuyan kita. Kag hindi ka man nagsiling-siling sa Bible, ginbasa na kon kay ina nga magsiling ikaw sa imong kaugalingon, saksi ko ang Jerusalem. Ang Jerusalem, siyudad ina sang mga Hudiyo. Okay, ilakip naton ang tanan nga siyudad sa kalibutan. Ang siyudad sang Jerusalem, ang Manila, ang Cebu City, ang Iloilo City, Cabancalan City, Bacolod City. Siling sang Dios, ang Jerusalem akon, kung sa aton pa ang tanan nga siyudad akon. So hindi ka nimo paggamiton nga collateral ang syudad, kay hindi ina imo kag akon, iya ina sang Dios. So hindi ka magsiling saksi ko ang Jerusalem, ko sa aton pa syudad, kay ang syudad iya man ina sang Ginoo. Kag masakit pagid kag imo ini mabasa halin sa 34 tubtob sa 37 nga nagasiling, bisan utdan pa ako sang liog o kon ulo, hasta pa ang ulo mo imo na ginpanumpa. Siling sang Dios, hindi bagay, kay hindi kagani sarang makapaitom o kon makapaputi sa bisan isa lang kabilog kanahot sang imo nga buhok. Hindi gani ikaw kag ako sarang makapatubo bisan isa lang kabilog nga buhok. So ang ulo gintuga ina sang Dios kag ginhatag sa imo kag sa akon, agod nga makumplito kita nga tao nga may ulo. So hindi mo na pag ipanumpa kag himuon nga collateral nga bisan otdon pa nimo ang akon ulo, kag ipanumpa mo ng tanan mong utang, ang tanan mo nga ginsaad imong bayran bisan otdon pa ang mong ulo. Siling niya hindi na, siling sa Bible, hindi ka dapat magpanumpa bisan ano. Mas maayo pa siling sa Dios nga hindi ka na lang kag ako magpanumpa, kay laban-laban kung magsaad magpromisa kita kag aton padugangan sang aton mga pagpanumpa, hindi naton ina matuman nakasala pa kita sa tubangan sang Ginoo. So hindi na lang siling sang Ginoo. Dason ang pagpanumpa nga ini maathag ang ginatudlo sang Bible nga isa ina kapasipala sa ngalan sang Ginoo. Isa ina kapag pakahuya sa ngalan sang Dios. Okay,
So may pamangkot kita karon, paano kita makasiling nga ginapasipalahan naton ang ngalan sang Dios? Mapasipalahan naton ang ngalan sang Dios kung gamiton naton ang ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan. Amoy na ang Exodus 20 versikulo 7 nga nagasiling, hindi ninyo paggamita ang ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan. Once nga ginamit naton ang ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan, makasiling kita ginapasipalahan naton ang Dios. So paano naton magamit ang ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan? Mga kautoran, ginagamit naton ang ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan, sa wala sing ginasiling naton nga pulos, kung nagsaad kita sa ngalan sang Ginoo nga wala man lang kita sang tuyo nga tumano naton ang aton ginsaad, gingamit ti ang ngalan agud nga mapamatud-an. Pero ang siling sang Bible, kung wala man lang ikaw sing tuyo nga imong tumanon ang imong ginsaad, hindi na lang kay na pagpakahuya sa ngalan sang Ginoo. Gingamit naton ang iyang ngalan sa wala sing kapuslanan, kay man wala man lang kita sing tuyo kag plano sa pagtuman kung ano ang aton ginsaad, kag gingamit pa ta naton ang iyang ngalan. So ang paggamit sa ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan, kay wala man kita tuyo pa sa pagtuman sa aton ginsaad, isa ina ka pasipala sa ngalan sang Ginoo. Ano pagin ang siling sang Bible, kung kita magsaad sang binutig, ina pasipala sa ngalan sang Ginoo. Ang siling sa Exodus 20:16 amo ini, hindi ka magsaksi sang binutig batok sa imong isig katao. Hindi ka magsaksi sang binutig. Ti kung hindi ya binutig, pwede ka kasaksi. Pero kung binutig gani, siling niya, hindi ka gid magsaksi sang butig batok sa imong isig katao. Exodus 20:16. Kung ikaw kag ako magsaksi sang binutig batok sa aton isig katao, ginapasipalahan naton ang ngalan sang Dios tungod kay ginagamit naton ang ngalan sa pagbinutig. Nagsaksi kita sang binutig, pakahuya kag pasipala ina sa ngalan sang Ginoo. May isa ka kaso, siguro nabatian ninyo ina, mga isa pa lang kabulan, kagini natabo dito sa Palawan. May isa ka babae nga nag-obra, nagwa siya sa isa ka mall nga ginobrahan, mga alas 5 sa hapon, nakita pa sa CCTV nga nagwa siya, kag pagwa niya, wala na dayon ay baluan kung ano ang natabo sini nga babae. Ginpangita siya sa iyang ginikanan mga kautoran, kay wala siya makapauli, wala gid makita. Isa ka adlaw may naglutaw nga saksi nga isa ka tao. Nga siling ginpatay niya ang amo nga babay. Kung hindi ko magsala sa mga balita, si Jubilin ang ngalan sang babay. Controversial as sa subong wala mahusay. May nag-ako nga siya ang nagpatay kag ginhaboy sa among nga lugar. Ginbisitahan dito ang lawas, naglapta na kay mga sobra na isa ka semana halin pagkapatay. Pero sang
investigar sa mga pulis, nag-intra na ang NBI, nag-intra na si Tulfo sa action sa radyo, sang investigar sa nga mga kaso. Hindi mo mabalaan ang kamatuoran. Kay halos ang tanan nga nagsaksi, naghambal tanan sang binutig. May unity sila, nag-isa sila tanan sa paghambal sang binutig. Ang nag-ako to bala, nga siya ang nagpatay, nangayo sang proteksyon. Kay nagsiling siya, nga dapat maproteksyonan siya. Kay ihambal niya kung sinogid ang nagpatay. Kay siling niya, ginako lang to nakon, kay ginsuhulan ako, kay ginpahog ako, ngang akon pamilya, pamatyon nila tanan, kung hindi nakon pag-akoon, nga ako ang nagpatay. So may gintudlo siya duha ka tao, ginhusisa, investigar naman ang duha ka tao, silang tanan naghiliu saged, ang tanan nga ginahambal nila hindi mapatiyan, binutig tanan. Nagsiling ang Bible, hindi ikaw magsaksi sang binutig batok sa imong isig ka tao. Siling nakon, wala ini mahusay hasta subong, sobra na isa ka bulan nga investigar, pero ang mga witnesses nga mga butigon tanan ti nabudlayan ang ara sa awtoridad sa pag-identify kung sino ang nagpatay kay Jubilin. Tama sini kabudlay nga klase sang problema halin sang una, problema tubtob subong nga ang may problema kita katulad sini tungod kay ang mga tao wala nagahambal sang husto. Ang Diyos nagahambal na sa aton, hindi ka magbutig, batok sa imong isig ka tao. Ang gusto sang Ginoo amo ni kag amo ning ginhambal nakon sa introduction pa lang ngayon mensahe sining aton ginbasa amo ini, ihambal lang ang kamatuoran. Hoo lang o kung hindi, kung husto gani ti hoo husto, kung hindi gani ti hindi ina husto, hoo lang kag hindi, ihambal lang ang kamatuoran. Amo ini ang unod sang mensahe nga ginatun-an naton subong nga ang tao maga pasipala sa ngalan sang Dios, kung ang tao maggamit sa ngalan sang Dios sa wala sing kapuslanan. Kag kita makapasipala sa ngalan sing Ginoo kung kita nagsaksi sang binutig batok sa aton nga isig ka tao. May mga ayo nga mga kasuguan nga ginpasa ni Moses sa mga Israelinhon sang una. Dondomo naton nga si Moses gintagaan sang Dios sang mga kasuguan nga igatudlo sa mga tao. Ang isa siniya mo ang nasiling naton na pulo kasugo. Kag ang mga sugo nga ginatudlo ni Moses sa mga Israelinon, sa mga Hudiyo sang una, nga halin sa Dios, tama gid kanami, tani kung ma-adapt ini naton subong, daw maayo gid ang resulta. Ano ini nga kasuguan? Sang una, panahon ni Moses, amo ni ang ilang ginahimo. Kung may ara nga akusado nga nakahimo sang sala, makuha sila sing 2 o 3 ka mga saksi, witnesses, 2 o 3. Kag paagi sining 3 ka witnesses, mapamatud-an ang akusado nga siya may sala kag dapat nga silotan o kon prisohon. Pero mga abyan, ang nakanami sini kay ang mga 3 ka mga saksi
kon masapwan nga ang isa sa ila nagbinutig, wala nagahambal sa insakto, ang silot nga para sa akusado, kung ang akusado silutan abi, example lang 3 katuig, ang nagwitness sang butig, prisohon man, bali 3 katuig, parehas ang silot nila kay siya nagbinutig. Kung amo sinasubong ang magbinutig, silutan man, siguro wala na sing mawitness sang binutig. Kay nahadlok nga basi kung masapwan kag siya man silutan, pulo parehas kabugat sang silot santong nakahimo sang sala nga amo ang akusado. Ginsiling na ko nina, tungod kay na record sa Bible, nga mo na ginhimo ni Moses ang una, may silot ang nagbinutig nga witness, katulad man sang akusado nga nakasala, parehas ang ila silot nga duha. Okay. So ang balaan na kasulatan nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga dapat bantayan naton ang aton mga hinambalan, nga hindi kita maghambal sang hindi maayo, hindi kita magpromisa sa mga bagay nga wala man kita tuyo sa pagtuman sina, hindi kita magpanumpa. Bantayan naton ang mga pulong nga nagagwa sa aton baba, kay man ang aton dila, siling ni James, siling ni Santiago, amo ini, ang aton dila katulad sang gamay nga kalayo nga makasunog sa malapad nga kagulangan. Ang aton dila gamay lang nga bahin sang aton lawas, pero katulad ini sang timon sang isa ka barko nga iyang mapaliso-liso kundi ang barko makadto, gamay lang katulad sang timon. O kon ang siling sang Bible, amo ini nga ang aton nga dila balantayan gid maayo, kay man halin sa aton baba nagagwa ang mga binutig nga istorya, kag sa aton baba nagagwa man ang Dios nun nga sugilanon. So aton bantayan, mas maayo pa nga Dios nun nga mga sugilanon kamatuoran ang magwa ikumparar o kon sa mga binutig. So blantayan ini kayo, kay ang aton dila nagahambal sa mga dalagko nga mga butang nga sarang makalaglag bisan pa sang aton mga kabuhi. Sa adlaw sa paghukom, amo ini ang Mateo 12:36 tubtob sa 37. Siling sang Bible sa aton, ang tanan nga mga pulong nga nagagwa sa aton mga baba, ang mga pulong nga wala sing pulos, pamuyayaw, binutig, pagsumpa sa mga bagay nga aton ginpromisa kag ginsumpaan, sa adlaw sang paghukom, hukman kita sang Dios sang mga pulong nga wala sing pulos nga nagagwa sa aton mga baba. So may paghukom, so balantayan. Ang gusto sang Ginoo nga hindi ikaw kag ako magpanumpa, hindi magbinutig, hindi magpamuyayaw, kay ina makapasamad sang balatyagon sa aton nga isig katao. So ang simple lamang nga ginatudlo sa aton subong amo ini, ihambal lang ang kamatuoran. Kay man si Kristo nga aton manuluwas, amo ang kamatuoran. Kag nagasiling siya sa aton, dapat magsiling ka lang, huo, kon husto ang imo buot silingon. Oo, kung huo ang buot mo nga silingon, ang ihambal mo lang, oo. Kung hindi ang buot nimo silingon, kay wala nakasinanto sa kabubuton sang Ginoo,
ang isiling mo lang hindi. So huo lang kag hindi na pagdugangi sa pagpanumpa, kay kung manumpa pa ikaw ang siling sa Bible, nakasala ikaw sa tubangan sang Dios. Kay ang pagpanumpa isa kapasipala sa ngalan sa Ginoo. So mga kauturan kabay, napahagi sini nga mga pulong aton natun-an, aton matadlong ang mga pulong nga aton ginahambal adlaw-adlaw. Pulong bala nga mga Diyos nun, kag kung hindi maayong mga pulong, mas maayo pa nga mag-untat na lang kita sang hambal, agod nga wala kita sang salabton sa tubangan sa Ginoo. Ang aton lang paghimuon, simple lang. Huo lang o kung hindi. Kung hindi nagkakabagay, singa na lang nga hindi ako. Kung suno sa kabubuton sa Ginoo, ti siling ka, oo, buhaton ko ina. Mga kauturan, madamo gid nga salamat.